The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon at tayhupon checking in diri sa Webes naton nga pangkalagad o Miyerkules naton nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Action Firing Line. Petsa 26 na kita sa bulan sang Enero. Katapusan na kita nga Miyerkules sa naunang nga bulan karon nga tuig 2022. Action Firing Line. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpramati sa kanginan kag sumungman sa online nga nagatabid na diri sa aton nga pagapangalagad. Action Firing Line. Ako naman Aksyon ay tayhupon checking in until 9 o'clock in the evening. No, tubtob kita sa taknan nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Sa pagdulong sa ino sampilang ka mga nagapanguna nga mga informasyon, balita kag sumungman, mga interviews nga aton sini nga preparar karon nga gabi. Action Firing Line. Ara na sa aton nga linya una maghatag sang sitwasyon sa lakat sang panahon. Ara na sa Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP antes sa mapambukas naton nga mga balita karon nga gabi. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Ibalon tag lakat sa panahon, Aksyon Gan, may gabi please come in. Aksyon at mayang gabi kay sa aton mga listeners. Ari lakat sang aton chimpo, si low pressure area ni siya. Waay na siya nakakapatupa ulan halin kag inas ang aga no kay ari siya sa west of Zamboanga. 255 kilometros ang iyang antad no sa Zamboanga City. Kag ang iya ni nga direksyon dira mismo pakadto sa Sulusi no hasta sa Palawan. So daw ay natakatilaw ulan halin kag inas pagbusilak ni haring adlaw. Ari siya sa 7.2 degrees north, 118.8 degrees east no. Dason ang iyang idulot sini sa Kabikulan, Quezon, Palawan kag Northern Samar. Magalumon ang kalangitan sa gihapon nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Ang shear line hari frontal system naman siya nag-aapekto sa nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon, partikular sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora no nagaatubang ini sa baybayon sang Pasipiko. May idulot ni siya nga magalumon man ang kahawaan nga may pagulan. Subong man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon pero maayo ang ilang tiyempo dito. May pag-uum-guum lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang ilang kalangitan. May dala man ini naligwin nga mga pagulan. Okay. Diri sa Mindanao kag sa iban nga bahin sa Kabisayan, okay, na include kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan sa nasiling ko kag inamayong tiyempo naton ara Cebu silak ni haring adlaw. May pag-uum-guum man ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan nga may naligwin manini nga pagulan. Tuga iniya sang localized thunderstorms, okay. Naog kita diri karon sa huyop sang hangin kag coastal water condition. Ang seaboard sang Northern Luzon nasilangan nga bahin sang sentral kag nabagatnan sang Luzon no. Aksyon Gan, sa paron ta kagamay may obligasyon ni kung sang nasyonal dali gid lang. Sige. Sige balikan ta si Aksyon Gani Republika. Iba na ang buhay dito.
Answering line. Action gano kina. Sige. Ano Oo. to siling mo kay ina gani? National na yagi na. Ah. Haring sibod sang Northern Luzon, Eastern section sang Central kag Southern Luzon, no. Ara sila sa kasarangan asang may madlos. Nga huyop sang hangin halin namin na sidlangan may kasarangan asang mabalod ang ilang kadagatan. Diri sa aton sa Kabisayan, kag Mindanao kalmado, mahinay asta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Okay. Magahalin man ini nasidlangan pakadto nabagatnan nasidlangan amo ning ato mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan araman makanay sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Kag ang alas 4 kagina pa ni Ario na no. Ang aton nga paabuton karon alas 5:30 alas 12 Sa gabi. alas 12:02 ano sang kagahon punto 2 ang aton hunas magabalos ang tao alas 5:21 no buwas sa aga punto 7 metro ang kadalumon. So ang hunas kag taob naton karon na sa alas 12. Iyan na sang pitsa 27, no? Okay. Dason alas 5:46 ini ari para ni sa aton mga kauturan dira sa isyu hasta sa Linawon, no. Dason magapanagat blat sa baybayin mga kababayan mula sa Kawayan. Alas 5:46 ang tunod ni Haring Adlaw magabudlak ini siya. Alas 6:07 buwas sa aga. Okay. Kag ari kita sa gihapon aksyon art, no. 25 hasta sa 30 degrees Celsius ang gihapon. 67 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So paabuton naton nga daw maayo-ayo ng timpo nagapagwa na si low pressure area. Ay, Padulong salamat. na sa Palawan, no. Daw ay natapaabuton nga ulan luwas lamang dira sa nalawag ug ginang nga mga porsyon sang Zamboanga Peninsula, no. Pakadto sa Zamboanga Sibugay, pakadto na di sa Sulocé, dito sa mahinampot sa Southern Palawan. Okay. So nalakat sang ato nga timpo. Si Bulkan Kanlaon. Pero anong kabugnaw sang temperatura ta sige ni gyapon nga kung gabi hasta kagahon? 25 hasta 30 degrees Celsius. Ay hindi gyud man siya tuman kanubo, no? Pero Normal na siya, normal. Pero kadahon karon batyagan naton nga ang pangutot sang tugnaw ara gyapon. Pangutot Para gyapon, no? Habol mo. Oo. grabe. Iti amihan ginan ta subong mo, no. So kung Expectaron broad ta daylight, until okay mga lang. February pa. Kung broad daylight okay lang, pero pag dalom-dalom sang gabi kinanglan may jacket ka gid kung kay ilo istorya ka sa kaingon mo diri sa kalye, no. Dason sa pagkaagahon ti dublihan mo imo habol no. Ikaw na gid nagambal gabrikutot ka, doblihan pa. Ti barikutot gid man ko kay Oo. tugnaw amo gid man na. Sige. Sige, dugang tining bulkan di na. Ang bulkan to do may ara to na tong update kay na nakita ko man. Ari 8 ka tayog, no. Sin metros ang timbuok sang iyang huyang nga ginbuga nga puti nga so. White stem laden biome pakadto sa direksyon na bagat na nasidlangan. Kag nabagat na nakatungdan ang iyang direksyon. Dason ang ground deformation niya hindi pisyo kon iyang abaga. May gamay nga paggubag. 138 tonelada sang asupre o kon sulfur dioxide ang takos ng aton volcanologist sang pitsa 22. So alert level 1 ta sa gyapon, hindi pa gyapon mapasudlan sa aton general public o kon aton mga triggers bla gakwa to power sa babaw ang 4 kilometer permanent danger zone. So amo na siya, no. Dason earthquake information. Daw ay man tadi sa Negros Occidental, ari ho. 2.5 ang magnitude. Ang dalom niya ni 2 kilometros ka kuanwa ka Nabaw. Dason natabo ini alas 3:52 kaginas kagahon pero unfelt Okay. siya.
amo man na, no? The rest wala na. Way na sa Negros Oriental, dason Negros Occidental mo lang to. Unfelt. No? Dito natabo sa ang lugar si Palay gapon na. Si Palay 40 kilometers north of si Palay City. Amo lang ni siya unfelt, no. Way mabatyagan. Okay. So amray siya kabugusan sang aton lakat sang tiempo. Okay. O, so nga daan sumong ang flu? Oo. Daw trangkaso subong ubo damo gid action gun bisan din lang. Oo, ga sagrak sila. Oo. Gani budlay gid. Pati manok yan mo. Eh, toda pati manok todo hindi kagwanta sa kabugnaw. Te ang ilang atirada na ivermectin dayon. Egle. Oo. Away kay gasagod manok. Wala way ko bigas sagud kay takan ko na ngay nang ikaw na nagabubod bunalon niya pa ka. Dali ko sa iya mapakangan ko na ko yung kwentro ya eh. Di ba? Ngang tuyo may bulang mo sa iya dapat manok to ang maugot siya sa manok ng prior niya. Pero amo ng mga pintas aksongan ngay nang gana ka nga buburan mo pa bakulon niya ka isos mapakangan ko siya hindi kay. Way ko gasagon na lukan ko na sa manok ya. Tapos nakulbaan nga na kung magbulang yung inang may pusta. Oo man. Uy, bako mo pustahan mo 10,000 tapos itaruti sa kator mga manok kundi na ginulsol ka lang. Mayara na manok kung bisan anong kaisog kung bisan anong kondisyon mo madalagan sa iya. Daw kadakol sa ginulsol mo tani way. Pati nano kay mo nga mo na ning injection sa imo kung tanan dako pa ang presyo sa bubod di magwantagan. Ebla? Pay kon mga gani republika kaya kay damo nga bakal si imo sang imo manok. Way ko. Away ka man? Ako nag-observar lang ko na sa mga grupo-grupo nila. Sabi ko gani, isa ka man sa mga grower o kung makilala din ka man og bligya manok. Mas kwan ko mas hilig ko sa ido gani mo kumpara sa mga manok-manok na sapat. Okay. Mangga mo yung ido mo. Gani. Sige, anyway, salamat gidakson gan. Sige, action art. Salamat gidakson gan ni Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program Division sang provincial capital. Action firing line. At least kung amo ni ang forecast subong sa pag-asa, kumo nga si LPA naglapaw na diri sa aton, hopefully nga ang pagtupa sa ulan hindi na magsige pa, no? Pero actually may mga kaumhan subong nga ginapangamuyo nila nga may pag-ulan basta wala lang bagyo. Importante amo na, no? Kay ti magabulig hindi lamang sa pagpabugnaw sang panahon kundi pati na sa balik sa mga pananom nila ang mga dahon dira nga naglalayo na bangod sa kainiton sang temperatura, at least mauluumpawan. Action firing line. Anong pilag kamadalag ko nga balita no sa aton sini nga magka-aksyon nga tutukan karon nga gabi. By the way, basi na tingala kamo kaina no nga way sang program matapos nga may ara sang ginapatigayon ang DZRH kabahin ini sang Aksyon Radio Bacolod Desisyon 2022. May tigulo, bakit ikaw? Amo ining ginahatag nga tiempo para sa mga kandidato nga mabatian ang ilang mga plataforma kag kung paano nila sabton ang pila ka mga palamangkutanon sa mga host sang DZRH. Kabuylog na diri ang sponsors kag ang partner dito sa Metro Manila nga nagapatigayon sini ang Manila Times. That is why nga today, no, umpisa kaina and then until 6:30 kung nakita niyo kung nabatian nyo ti ang mga may ara sang pag-cover kita sa siningin patigayon nga presentation. Actually, no? Pagsabat ang nanging guest karon nga adlaw si Kaliudi Di Guzman. Action firing line. Hindi lang na kundi sa palaabuton pagid nga Biyernes, Enero 28. Mayara na naman sang isa ka mangin bisita, no? Mangin guest sa sining program, no, kabahin sa desisyon 2022. Bakit ikaw kag sa Biyernes amo si Senador Ping Lacson? Action firing line. Preparar ka muna kay at least kung gusto nyo batian kung anong mahambal ni Ping Lacson from 4
in the afternoon. Alas 4 sang hapon, tubtob alas 6 sang gabi, siya naman liwat ang ara sa schedule. Action firing line. Tandaan nyo na sa palabuton na iyang Biyernes, Enero 28. Sa petsa 29, Sabado, si Senador Manny Pacquiao. Action firing line. Kag sa Pebrero 2, Miyerkules, sa masunod nga simana, Vice President Lini Robredo. Action firing line. Pinatapos naman sa itong Enero 25, tinaliktan man nga Martes si Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos. Action firing line. Abahin nina sa gihapon sang ginapatigayon sang Aksyon Radio Bacolod kag sang MBZ DZRH ang paghatag sa inyo sang desisyon 2022. Amuning pamagi nga mabatian yung ilang mga plataporma di gobyerno ng pagsabat sa pila ka mga mayor nga mga concern sang pungsod kag depende sa inyo. No, pagkilala kag pagkilatis sang ila sini nga mga handom kag panindugan sa dalagko nga mga isyo. Action firing line. Ayos, para at least may giya ka mo, basi tingala ka mo bala, nga daw ay ang program ni Action Marlon for many days, especially kay Tituon gini sa iyaho. Linda, alas 4, ang iyang program starts at 5 o'clock until 6 p.m. Di amo na siya, no, nga hindi na siya mabatian sa sining maginmuno ko nga mga schedule. Action firing line. Diri sa lokal anong pila ka mga dalagko nga balita nga tuntutukan karon nga gabi. Naunahon ko in a short while sa Action Marlon Hinubia kay ariho mansubong ang kilay sang publiko makakita gani isang record every afternoon or early this evening. Kalabanan ang Department of Health sa Region 6. Diri ni sila gapadala sa mga record kung pila ang kaso officially nga ara sa ila listahan, no? Ara na sa dashboard nila da, no? Amo na siya ang ginapublish, ginapahibalo kung pila ang na-record nga cases. Ini nga mga record is coming from different laboratory nga mo ni ang ginakuhaan sang information. Action firing line. Di karon niyang adlaw ang Negros Occidental mayara sang 205 kapanibag-o nga kaso sang COVID-19 while ang Bacolod may 100 o 178, 178. Action firing line. Galing kiti ang italalupang doon diho ang pinakadakuya aksyon na an sining nga gabi or sining nga hapon ang iya sang Iloilo, no? Sus, grabe ang pagtimbuok sang kaso sa bahin sang Iloilo City. Action firing line. Ang mga lugar sa panay nga sadto pilang nahot, actually zero gani ang kaso nila, ay subong adlaw huliwat na naman nga may mga pagtaas, initindi mapunggan. Na while nga hulat kita everyday sang mga record, ti ang publiko do halos no takaran yung amo managyapon numero, no, numero lang perming ginalawag dira sa kanamuon sa magkaso nga ma-record sang Department of Health while nga ti kung tamdon ta may ara gid man, no, sang pagidog o kon mga pagtaas sang cases. Action firing line. Pero din kakita sila naman nga mag-amuning sitwasyon, golpeada lang, timbuok na naman ang kaso diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Pero ang Bacolod City, tinagligad gani si Mana, at least may araya, no, sa masobra 200, subong nagnubo-nubo, pero ara gihapon sa triple digit. Action firing line. Kay istoryahan ta na karon kay malabutan tagin na while aring good news nga unahon ko ay, no? Aring good news nga unahon ko with Action Marlon Hinubia. O unahon ko si Action Marlon tapos ang set nga schedule. Kay may ara na sang positibo nga sabat si Governor Lacson. Remember, nagpadala si Gov Lacson sang sulat or communication, si Mayor Bing, nagpadala si Mayor Bing sa sulat sa kay Gov Lacson nga nagaimbitar sa gobernador nga kunta ni magpatigayon sila sang dialogo
o kung pagsapol, angot iya sa sining ginaproblema sang mga travelers, sang mga nagatravel padulong diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Now remember, nga ang probinsya sa Negros Occidental, once ka magsulod ka sa probinsya, until now, ang gina-request nila nga kinahanglan, submit kagid sang RT-PCR test result mo kag kon negative, amo na pagbaton sa imo di pauli sa Negros Occidental. Action firing line. Matapos nga nagpadala sang komunikasyon o kon sang sulat si Mayor Bing, nabaton ini sang talatapan ni Governor Lacson kag ang sabat affirmative. Yes, madayon sila kag dawgin talana sa parabuton nga Biyernes. Action firing Nauga line. nga ginuna ko ni. Aring ka importante ho. Ako personally, adlaw-adlaw damo ga pamangkot sa akon. Damo-damo ga inquire sa akon. Siling ano na ang protocol da, naumpawan ng Negros, naumpawan ng Bacolod, pwede na kami di ayan magka-travel. Kaya ang worry, subong kag damo ga palamati, nga Bacolod nun kag Negrosanon, nga may mga pamilya nga to sa Metro Manila nga nagahandom nga makapauli di sa syudad sa Bacolod galing ti. Ang problema, limitado ang ila sining nga budget. Why? Ti although eroplano sakyan mo, pero kung kaisa para mapapos yung mapadasig ang travel mo, i-prefer mo mag-eroplano eh. Ti galing kung i-require ka karon sa RT-PCR test result nga negative, mabayad ka na iya mo sa laboratorio. O ti kundi amo na ang isa masakit gid nga problema sina. Action firing line. Buslot ginamul sa mo ti mayo ko ng tanan nga palahuli di mga negosyante lang mayad lang pangabuhi kay piyungan malang na yung presyo, at least magka-travel sila. May ara sila bayad tuod, magasto sila, pero anytime yan pwede sila makatravel kung negative ang results ng RT-PCR nila. Action firing line. Kag nano diri ang sa Batman sang city, at least ara na ha. Klaro na nga may ara na sang ginsetman si Gov para sa ila online or virtual nga dialogue or conference. Action firing line. Why panigaling, again, sa mga nagamonitor, why nagpatimaan nga kung naghatag green light si Gov, iaprobahan na nila kag mag-upod na sila nga dapat may arasang palariho nga protocol o travel protocol ang Bacolod kang Negrosa kay didto pala nila sa palabuton nga Biyernes diskusyonan. Action firing line. Aribla para sa mga nagamonitor ngara dira sa Manila kag may mga pamilya diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang report ni Axel Marlon Hinobia, pero ano pagid antes na may ara galiho ang ESP sang gin-aprobahan kag naghatag sang rono para sa expansion sang reclamation area. Action firing line. Training sa mga electoral board kag DESO technical staff. Gintala na sa Pebrero kung Marso suno sa Comelec Bacolod. Action firing line. Kag bed utilization sa mga ospital sa Bacolod nagdangat na sa 43%. Pero ang nami, gali kayo mga nagka-hospital, do kalabanan, hindi gid man severe ang ginabatyag nila, galing kay kung may comorbidities, do mo ni nagpa-check up sa hospital. Action firing Lang line. ko'y nagkaroon kung may tiyempo, pila ka mga update sa national nga aton man tutukan, ang debate nga ginset iya sang Comelec sa palabuton nga Pebrero, di baloon ta na, no, kung ano ang mga guidelines, kag at least, mabatian ta man damo nga mga venues sang debate kag subong man, pag iniyal sa diyan ni kung debate, nga arang tanang ng kandidato mo, Action firing may line. ginahuptan kang may ginatago-tago man ang iban nga mga question sa palariho o pariho nila nga magkandidato. Action firing Alas line. 7:20 na, pero unahon ko ni, may I have your attention please. Ari na, no? Sa mga ka-aksyon naton nga nagapamangkot dira, hindi pa man ni sure nga maupod si Gov, pero at least positibo ni kay at least mag-istoryahan na si Governor Lacson kag si Mayor Bing Leonardia, no? Matagan sila tiyempo nga mapadalman initanan ang luyag matabo sang Bacolod City. Capital reports. Yari ang detalye na sa balita with Axon Marlon Hinobia. Axon Marlon, may gabi please come in. Action Art, mayong
gabi, alas 3 ang takna sang hapon, Biyernes, sa maabot nga Enero 28, amo na sa ang schedule sang virtual meeting nga gin apasugtan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa tunga sang gobyerno provincial sang Negros Occidental kag lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod. Mo ini sa ang nasulat ni Gov Lacson sa letter o kon reply letter nagindihon niya subong lamang nga hapon adresa kay Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Sabat ini sang gobernador sa Enero 22 nga request o konsulat ni Leonardia nga nagapangabay kung pwede magapatigayon sang virtual meeting ang probinsya kag syudad para nga hambalan ang ginadoso nga pag-harmonize o kung pag-isa pagpareho sa travel guidelines sa tunga sang gobyerno provincial sang Negros Occidental kag sang highly urbanized city nga amo ang syudad sang Bacolod. Nabutang diri sa sulat ni Gov Lacson nga ginaabi-abi niya ang ining request ni Leonardia kag ang siling niya, yes, schedule kita virtual meeting via Zoom sa maabot nga Biyernes, pero ini nga meeting action art why ini nga kahulugan nga duwa lang sila maistoryahan na ida. Correct. Kundi kay matuon ini siya sa regular consultation meeting. But silingon, imbitado man diri ang tanan nga mga local chief executives sang Negros Occidental, no? Okay. Mga alkalde sang Negros Occidental. Hindi lang kay ining travel guidelines sang hambalan. Okay. Talakayon man diri ang request man may action art sang ginpangabay manggali ang Bacolod, proposal ang Bacolod na kung pwede tagaan mo sila action art sang access sa siring provincial one hospital command system. Kundi may malawig-lawig na nga mga binulan Okay. na activated ka may ari niya ang Negros Occidental. So duwa ang highlights nga paghambalan sa siring virtual meeting. Ang travel guidelines kag ang ayo sa Bacolod kung pwede ilakip pa sila sa one hospital command system sa Negros Occidental. Sakto na imo siligin mo no. Ineng pagpasugot ni Gov Lacson nga virtual meeting ayo ni Mayor Ping why ni nagabot silingon nga ginpaboran sang gobernador. Ang pangabay niya nga kung pwede ipareho lang ang travel guidelines. Correct. Sa sulat action art sang alkalde ginayo yato nga kung pwede imbis nga RT-PCR test kung pwede ang mga inbound travelers pasulod sa Bacolod halin sa Metro Manila ipangitaan na lang sang rapid antigen test. No? Ang provincial government action art ambal ni Gov Lacson kay na antes pa naman gali ya sang sulat ni Mayor Bing nakasapol na ya ang Provincial Interagency Task Force. Okay. Nagdidugin kasugtan na nila nga sige-sigihon nila ni ang pag-obligar sa mga arriving passengers no nga magpa-RT-PCR test action art. Okay. Kaya rason diri suno kay provincial PIATF action officer kamanti at the same time action officer action art siya 40 Diaz mo no provincial interagency task force action officer man siya siling yakon rapid antigen test lang wala action art niya sang pamatuod nga tutuod ng resulta kay why na sang official document no suggestion kag ini nga suggestion sigurado action art mamunog gidni sa virtual meeting sa Biyernes. Amo na naging kasugtan sa Provincial Interagency Task Force ang suggestion sa provincial government sa Bacolod updan ang swab upon arrival
nga ginahimo sa provincial government Okay. nga libre para sa mga inbound travelers. Okay. Why balayran ang mga pasahero pero ining pagpa-swab test ang nagabayad is provincial government. Oo, tiambal ni Diaz kung mapasukot sila nga magupot diri sa amon, amot man sila. Nan. Okay. Plus tada. So, tambalungli ang nagkatabo sa airport na iya, ang iya sa probinsya ya, why na ginasukot da? Pasahero, pero may bayad na ang nagabayad is provincial government. Okay. O, ginalibre sa mga pasahero. Kaya mo na nga kung ambal ni Diaz kung magupod ang Bacolod, Amot sila. Maamot man sila, bisan gamay lang. Ti what if ko mag-set up ang dabi sa airport ang Bacolod? Ate, mas maayo ang sunod nga mahambalan nila kapakasuktan nila na sa Bernes eh. Na, tiyan mo nagurong diskusyonan nila, ang budlay ni galing kiti pila ka daan ka LGU ang Negros Occidental? Oo, 31. 31. Plus ang mga department heads ng Capitol. Oo, mga miyembro sa PIATF, Correct. sigurado, patawag patambungon mo na na. Oo, balanta na action art kay ining letter reply ni Gov Lacson nga address gid mismo sa kay Mayor Leonardia. Kung napasugot ang syudad, laban-laban nga si Mayor Ping gid ni ang matambong nga ang namuno ko ni. Ay namunuhan ko ni Atty. Diaz nga siling niya natabo na nga makapila ka beses nga nagaayo ang syudad nga ma-virtual meeting sa provincial government. Ang nagatambong inding alkalde kunding vice alkalde. Kung may desisyon ang provincial government habang ni Diaz tabangkot namon si Vice Mayor Elcid Familiaran, okay ka na di masabat malako na si Vice Mayor, hindi ko na ka-decide, sir, balaan mo naman. Oo. Di mas maayo nga kung matayon gid man ang sunod, kag di laban-laban guro pasugot ni Bacolod di kay si ilan ipangabay mo. Di, karon na naging replyan ka, tapos amo nabing si Mayor gid ang dapat nga mag-attend kasi siya man nagpadala sa sulat nga makigsapol sa mo. Yes, dapat gid si Mayor Action Art daw kay para nga ang desisyon sa provincial government si Gov ang ma-decide, ang decide sa Bacolod si Mayor Beng kay duwa gid ka local chief executives kag ang atuban nila da mga local chief executives nga pareho Manila. Pero very good kag mayo ni nga indicator Action Marlon, parinab lang ma-harmonize gid ako na naman ang luyag matabo. Kay pariho malang kita tanan diri bottom line di isa lang ni ginaaway ta hindi niya kay konsino da kag why niya politika dapat di kay ang ginaaway ta dis COVID. Correct action tumpak gina kay nga man ako mismo nagkamatsyag na nga amon na ni Goro ang panugod nga magbalik ang maayo nga relasyon sa provincial government at syudad sa Bacolod. I no? doubt Ako suspitsyo ko do hindi. Ano pagbalik sina ang relasyon gid nga tong sang una kay sing una dumduman ko hindi bla ko mag-meeting to sang cover ko sa City Hall. Nagkakadto pakita na sa may ano ganis kilid na sang veterinary office da. Then sa vet Hindi drop lang sa may kwan sing una inamnang daw hall nila da blano ganina da tupad kumilek la sing una sa probinsya. sa may kadiwa. Sa kadiwa to dumduman mo sing una nga ara si Mayor Bing, ara si Mayor Bing, ara si Gov Lacson, ara si former Congressman Albi. Oh. Dumduman mo pa na? Okay, nakatampo makasun art black beses na. Kapila ka beses to sila nga nag-inupdanay pro para nga sa protocol alalangay, ga-sharing sila kung ano ang mga ideas, di ba? Yes, kag daw ka okay man action ato, daw kung sa mga utan pabaga dalhay lang. Ngayon ito ka dalay Dito ka bang ka dalhay bla, ang desisyon. Di subong medyo nagburon kag naggaras. Ti silig ko ining panawagan nga pag-harmonize ang travel guidelines. Okay, gid action art. Kay padalbantang tuyo sidi kayuhan mo kag kapusan da santanan. Galing kay muna may question mark yapon action art nga nagatubo diri. Aray sa Atty. Diaz, agot siri. Attorney.
ang ini nga bagay nga ang letter has reached also kay Gov, no, and we have also discussed, no, kung ano ang nagakaangay gid. Ti paano ka mag-document sa rapid antigen test? May nakita ka nga rapid antigen test nga official laboratory result. So ang ato gani nga RT-PCR test nga laboratory na nagapirma napiki pa. Ang rapid test yan, ano naging na ya? Do you understand the problem? Kung mag-rapid test sila sa Manila, ano ang basihan ta sa resulta nila? Do ka palagpat? Kung aton lang ya, during this time man lang nimo. Kaya ang Omicron kasi pa subong perti ka kusog sa iya nga lakta. Hindi kita yan mag-adjust just for a few weeks. Intranta pa ni popularity contest kung sinong mas mayo di suggestion. Ang suggestion tayo is libre yung tatanan niya nga biyahe. Pero diri pag-abot diri tesan i-test ta di RT-PCR o kundi antigen test. Pero amot sila. Isang dugay na sila gapalibre. So kung abulan ng istorya, hindi na yung patihan niya. Like I told you, kung ma-rapid test ka to sa Manila, sino ang magambal nga tuod ng imo rapid test? Wala na yung dokumento ya. Why na yung siling official test result? Iya man na yung isang pirang historyante yung Manila, di ba? Nga halin sa Manila, di ba? Bago kami nag-interest bakulod yung appear, kay kung anong gusto nila daya, kag ang mga pumuluyo, mambal nga ti bakulod ko, sulod sila dayon Oriental the same. Because you cannot monitor din sa manaog. Mambala na sila nga point to point, pero may aran na nga panaog yan. Hindi na pwede nga, hindi manaog dasto nga. Action Mar? Ay? Nadula siya, Action Hens? Action Mar? Salon. Ara na. Oh, sige. Ang atong ginhambal ni Diaz nga hindi sila pwede pagkawala-wala tali na lang. Mga inadlaw sunart na, mga inadlaw sa sabong bulan sang Enero. Kay pag-abot antes pag-abot ang bulan sang Pebrero, sunart antes ang February 1. Malain na ba ni ang mga alert level status. sa Correct na. mga lugar. Silinda Diaz, pasi pa lang nga ang alert level 3 sa Bacolod kag Negros Occidental mapanubo. No? Ang travel restriction, siyempre mahalog-halogan man. Malain man ang sunart. No, ti amo na, depende niya. Kay subong adlaw, ti Miyerkules, buwas pa Webes pa naman. Biyernes, balaan pa rin kung ano ang senaryo, ano ang matabo aksyon sa ulihin. Ang namin sinatani, ihatagan nila man sang code ang mga representatives ang every every radio station, ang mga newspaper, media outlets, wala pa yung traon na para at least makamonitor. Why pa so far as on art ka response, mo man ang ayo namon nga mga Capitol reporters, may arak sunati, magsaling kita virtual, may link na nabo, no? Galing ka batin sinihanta, di taman na pwede mapakita kay publiko. Amo na nga sa Laragway nga way talaga pakita ang sunart, no? Ang At hindi na yan pwede, kaya karon kung ma-access nila na yan, kundi nagginamo na yan karon. Kaga ining decision ng sunart sa ayo sang sunat sa Bacolod, kinahalan ni Gov Lacson isang pagkonsulta man. No, sa mga mayors nga mo na mga local chief executives sa mga gani nga luyag niya magtambong ang mga alkalde sa sariman nga pagsinapol. Okay, di mag-compromise si Gov. Kung ako maglantad o magkompromiso siya, hindi bala amo ng desisyon nila, kuan na siya mo, resulta ni ang pagpatuman sang probinsya sang desisyon, no, matapos nga nag-meeting man sila pagtaas sa itong kaso liwat, di ba? Correct. Ang kaso sa mga sunart sa Negros Occidental is nagbalik naman sobra 2,000 mo. Ang active cases. Active, nagbalik naman. Okay. From 172 na lang guntani, nagligad nga January 31, tisubong bubutsog naman katos 2,000. Pero sa January 31 last year? December 31. December 31. December 31, kaya nag-upisa pa lang sunod saka ang kaso pag January 2 mo. Ti amo to mo tapos wala sang pagkinubyal kag pag sa ulog ta sang celebrar ta sang Pasko kag bagong tuig daw amo to siya dayon nang umpisa. Kung may arak sunod ang palayag kay na ni Gov Lacson, may arak siya sang positibo nga nakita di.
Kay bisan pa nagasaka ang active cases sa COVID-19 sa mga kaprobinsyahanan, dito sa National Capital Region, nagligad nga adlaw pa nag-umpisa ang pagnubo. Very No? good. Tani na nga indicator. Supposedly, amo man na matabo sa aton. Di actually, amo na yung husto man ang ginabali, attorney. Nga kung in kaso nga magnubo ang alert level status ta, remember last time doon ay naman na gina-required basta fully vaccinated ka, di ba? Oo, lain man action art ang alert level 3 sang una kumpara sa subong mo, di ba? Ang alert level 3 sa una ya, sang Delta pa to nagaratsada, grabe gito kahugtanay action art ya sa mga protocols mo. Di subong ya, kumo kay ti Omicron man lang, way man lang man lang Omicron, puti. Daw lain bala, medyo may paghalog-halog awa subong alert level 3 kumpara sang una. Muna hambal ni Gov, dakong pagpati niya based man sa observation niya nga once gani magnubo sige-sige ang kaso ng COVID-19 sa National Capital Region sa Metro Manila sa Luzon, nagasunod na sa kaprobinsyahanan. Lambalya by Pebrero kapati siya nga ma-start naman ay ang pagnubo sang kaso diri sa Negros Occidental. Kapag abot sa bulan sang Marso, masige-sige yung pagnubo, kag ma-double digit, ma-single digit, kag malapot na action art ang zero na gina na COVID-19 case sa Bugos ka probinsya. Ang namin sinatani, independent sector, paintrahon Manila, like for example, grupo sa mga doktor, remember nagligad, kabokal man to sa ila, nga nagapalayag sa concern nila, kabisan ang border, gani check-up points, ginademand nila nga dapat istriktuhon kag ibalik to mo. Oo, base action art ginapaduhan man na kay Sara Silenta na regular consultation meeting. No? Regular consultation meeting in action art. Kung base na si Mayor Bing versus provincial officials Ang mga invited, ang mga concerns sa sining bagay, action art nga dapat imbitahan, dapat kiniya nga imbitahan para natin makuha sila sa stand nila action art. Siguro ang sa makulod matabo sila si Mayor Bing kabay para gid siya kaya mo na gina-expect sang probinsya. Ang head sang local IETF si Vice Mayor Elcid ba si Ara Mana, EOC Executive Director and the rest of the medical expert nila or mga doctors nga members ng EOC sa Bacolod City, ma-attend mangguro na para nga may at least kung may mga questions o mga concern, may mga masabat man, mabulig sa alkalde. Tama ginala umang takson arta kay ate kita ka Bacolod noon amo man ang ginapabot ka na pangita ito mo. Hindi ba lang maglalala ining issue hanoy sa saring travel guidelines sa duha ka mga LGUs action art. But dere sa mabot nga Biyernes no? Sa Rasalinta na alas 3 mag-umpisang virtual meeting tilaban-laban alas 5 goro mamalaan na kung ano ang ila sa nga mahisugtan. Ati kita mo naman to siling ni kasilibton nga daan sa ginabal ni ato ni Refrando Diaz mo. Dabo to sa lipton. Diya pati na ikunan pa popularity. Di ba may namuno sa kina mo na? Siling niya, kung dire sila sa port, way makamiyaga pailabot da. Dire lang kamo sa swab upon arrival, libre, galing amot lang kamo. Hindi na lang pagpaamuton, basta bakulod yung magasto At ito di man, kung Di para ba? sa kayo. Pero galing kiti, sunod. iniaton niya, painu-ino tamalang nimo. Ang inatanan nga diskusyon kag kung ano malabutan nila ti sa meeting, anong oras nga ni sa Biyernes? 3 p.m. Alas 3. Stress action art, timing kita kay damo na action art sang ligwa sa amo na nga oras na mga local chief executives naton. Ligwa na Kagatagan gila tiyempo na kaya mo ng panahon nga importante nga mag-discuss sa mga opisyal na ton sa Bacolod kag sa probinsya. sa nagamonitor dara nga mga alkalde, ang mga local chief executives, daan yung good tiyempo para nga at least na ulihi, bala ko mayara ka mo sang palamangkutanon, mabalaan nyo na.
kung ano ang sabat sa inyo sa mga palawang kutaron kung travel guidelines ang paghahambalan. Hindi lang niya kay si Gob ni mo kag si Mayor Bing nga magambal sila ti ano ni Gob amo ning pwede na. Ti mambal si Gob niya dali lang. Mga mayor sa nung hambal niyo ti iyawan ka ni guro alam mo pag mabutuhay ka mo kay ang gwa sila si Mayor Bing kag mga upo diya lang da ang imo kontra nga sigurado mabuto nga hindi ba si bilog nga opisyalis probinsya? Yes, so kay na nga ginambal ni Gov na sila nga importante ba da konsulahon ko ano mga mayos man sa Negros Occidental ang sa diya, no? Sadya ni. Man, balantayan ini nga balita. Pero at the end of the day, mas healthy nga ginadiscuss nila ni because again, is it aside na ng politika di may another arena or kwan asaya no nga lugar nga dra na siya may tiempo gina mabot na para sa politika. Ang unahon talang ni anay ni kung paano na siya ma-set up galing abi mo do ka reasonably sa ngambal ni Diaz nya laton talang ni Beke pila ni kasi pila lang ni kadlaw mabalaan tanan mi base Malacañang may panaog national ATF naman to. Gani man no, di amo na ato sila nga lauman na kuan na win-win solution na sunod nga pangita tari, no? Parang hindi maglain ang buot sa isa, di ba maglain buot sa isa? Duha man lang nakabagay mo. Matagan solusyon no, ni o kung maglain pag inambuot nila. Wow. Ganun na sa una. Sa una lang ta. Sa matagan na sang resolusyon na. Kabay pa. Ang aton malang diri at the end of the day, ang bottom line diri, ang ginaway tayo si Omicron, si COVID, amo lang na iya. Gani man, no? So na Friday action order, no? Sa hapon, balantari. Okay. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon yung aksyon na Marlon Genovea. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa Amon, balita ka serbisyo para sa tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Tagalog Aksyon Radio. Action firing line. Salamat gid Action Marlon Hinovia. Now, importante ini. Now take note sa sining nga sitwasyon ang mga bakulod noon nagahulat man sang desisyon sa province mo. Ang diri nga depende ina sa makam up sa ila istoryahan sa palabuton nga Friday. Ti ang governor naging affirmative ang sabat niya hatagan ni oportunidad nga makapatigayon sila dra sang Zoom conference or virtual conference ngayon ang damo kamo balada no at least mabatian ang sabat sang tagsa-tagsa. Now ilatawon taniha kaya at least naging positibo na. At the end of the day, ti amo nang ginadiskusyonan tay, no? Amo nang gusto ta matabo eh. Tanan kita luyag nga magnubo na ni ang mga travel protocol, no? Gusto tani tanan sinabi hindi gusto nga maghalog ang travel protocol man. Ako na mo ko paryente nga luyag mapauli di magbakasyon bisan makadali ilang hindi ka bakasyon mapauli sa ila pamilya kabataan nila ti galing kung aeroplano, minuplite sila. Problema galing kay amo na bala, RT-PCR test, kagastuso, ginman mo, mabudlay, ginman. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pero nano matabo sini, at least ha, nangin positive ang sabat ni Gob, niya okay, Friday na pati gayunon. Online sa firing line. Joining us tonight is the EOC Executive Director, Ma'am M. Ang, sa aton nga linya, Ma'am M. Mayong gabi sa mo. Action Art, mayong gabi sa tanan niya nagapamati. Kabay pa nga makuha na ni sa Friday doon positive ang sabat ni Gob kuno daw ginbaton yung invitation ni Mayor and then virtual conference sila Ma'am M? Yes, that's correct. Action Art may ara na may response na sa aton ang aton governor si Governor Pong. Kag nag-set na sila sang schedule. So, we will be attend kita sa meeting ng ina and I'm sure we will be able to trash out kung ano man na ang mga hindi parareho nato nga guidelines and we hope to be able to come up with more or less a consolidated, coordinated, complementary nga mga measures para sa aton arriving passengers. Yes, ma'am. So, hulato na mo na on Friday, whatever the development, kag-update sila. Ka-importante ni, personally, ma'am, damo ga-inquire, especially sa EOC, kung nanong sarang mahimo, nag-ayo sa inyo bullying because of the policies in province?
Actually, ang isang ulihin niya Action Art nga nagsulat si Mayor Ping because kadamo siyang reklamo na hindi sila makadayon sakay, nag-reschedule sila, nag-rebook sila sa ila ticket and they have to go back to the airport. Ay tungod nga ay nabla mga kaso subong sa Metro Manila naman kadamo Action Art. Okay. So, ang mga molecular laboratories are also busy. So, damo pa siyang nagpatest. So, delayed kayo ang results maguluwa. So, nagalapaw sa 72 hours. Nagapaso ang ilang RT-PCR test results. So, even if nakapatest na sila, nag-lapse na kay tungod lapaw na sa 72 hours. Okay. Ang isa pagkikareklamo, kung kaysa malupad ng ilang flight, wala pa nakagawa ang results. So, nagaduble nila gasto kay mabayad sila rebooking fee, mapuli pa sila, mabalik naman sa airport. Ang iba na nag-star mo lang sa mga paryente siguro, o kung ang iba niya nag-hotel, another night ka naman sa hotel. Kag pagkatapos, mapatest ka na naman liwat, kay hindi na magbato ng SCAS kung paso ang imong RT-PCR result. So, ako na mga reklamo, nga mga inconvenience ang aton mga kauturan kag mga taga Bacolod nga gusto magpauli diri kag ginpakamaayo ni Mayor Bing nga i-adjust momentarily ang aton nga mga requirements. Okay. So siling ni Mayor, ang proposal is mas mayo siguro magbaton ta na isang rapid antigen test. Number 1 is cheaper, number 2 dasig ang result makuha sa dilayon. So dako ang bulig bala, dako ang madula nga burden sa aton nga mga travelers. It serves the same purpose, mas screen naton ang mga pasahero nga nagasulod di sa aton. Okay. Sige, so hindi ko lang pag-i-preempt na no matabo sila on Friday kabay pa mangin positive tanan kag baka come up sang win-win solution para sa pamuluyo sang Negros kag Bacolod City, ma'am. Yes, amo gid man ang katuyuan kinasang pagpatawag pag-request ni Mayor Bing nga magkipagsapol sa aton provincial government kay para nga mas ang katuyuan man lang gid sinitanan nga we will make travel more convenient, less costly para sa aton sa mga taga Bacolod, but at the same time safe sa gihapon. Aha. Correct. Ma'am, masip lang ko very quickly sa cases naton tonight medyo dako gyapon, triple digit kita gyapon sa COVID-19, no? Yes, correct. Triple digit kita sa gihapon, Action Art. Wala na kita nakahalin sa triple digit numbers ang mga bago naton nga cases. May ara pa kita mga hindi naton ma-take up sa aton subong dabot kita 240 plus na naman, no? 232. Yes, 232 kita sa subong nga gabi ang mga nagsululod ng mga results di sa aton. Uy. So kung panahon ta wala nagapanaog na sa mga 200 nga average in the last few days. Nakita ta ni mataas nga numero plus may ara pa mga naga-self-test Action Art o wala balaga panugid, may mga symptoms. Kag sa ilalang mga balay naga-test sila using rapid antigen. Kay kung mga sa balay lang kag self-test na home kit ang ginagamit, wala gina-report sa EOC, hindi ta na ma-monitor Action Art. So may mga amo pa na nga dapat i-consider ta additional sa aton cases. Aha. So anyway, kabay pa nung magnubo na ina. No, kinakita naton ang effort sa vaccination drive no sige man. But by the way, siling ni Chief Implementer and Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, sugda na yan do dito sa Manila no on February 4 ang vaccination sa kabataan. Diri sa aton way pakita instruction nga ka green light nga makasugod magkita sa Bacolod. Sang last nga NBOC, National Vaccination Operations Council nga meeting, gin-announce na ina nga February 4 magasugod na gid ang rollout ang vaccine sa aton 5 to 11 years old. Ito sa National Capital Region. Ang hambal ni Secretary Vince Dizon is shortly after mapagwa man sila sa guidelines for the rest of the country para sa ibang mga regions naman. So ma-pilot sila na sa Metro Manila
And then, siguro a week later or maybe a week or 2 weeks later, magwa naman ang para sa, masugod naman ang rollout sa iban sa mga provinces. Okay. I see. So, kabay pa magsigi-sige na. No? By the way, ma'am, after tubulas ang insidente sa Corazon Locsin, although nag-explika na to si Dr. Julius Trillo, nagpabutyag naman pagi sa statement, kingin pagwa nilang official statement, nga tigin dapatan pagali bulong kag after 10 minutes amo tiya naglukso tong pasyente. Ma'am, inibla do nakabukas sa atensyon ko siling ko ano man kumo nga do ka relevant mamla sa aton mga quarantine centers naton subong na may napinsara naton na no, may mga safety man nga ginahimo measures nga at least possible kabay pa hindi matabo man ding insidente. Actually, may kita yung mental health program, even sa aton bala nga mga isolation facilities, Action Art, ever since, may ara na may programa na yang nga gin-develop man ang aton nga mental health department sa City Health. Na ang mga nag-isolate, syempre, number 1, ang anxiety na nila, ang kulba. Number 2, separation from family members. Ikaw lang nag-aisahanon kung ara ka sa isolation facility. Number 3, ang imo worry sa imo trabaho, may gasto sa ang kulba mo sa perhaps ma-hospitalize ka o kung anano pa dira. Pag ang aton yung sa aton yung mga isolation facilities, may mga activities kita dira nga ginstudyuhan na sa aton mental health department ng City Health na may ara sila mga activities like may ara da sa mga art, may mga libro da, may mga Bible dara, may mga inspirational may mga iban nga mga activities nga ginahimo dara. Okay. Wala pa man ang results ng investigation of that incident sa Corazon Locsin. Wala man kabalo kung may condition na to yung daan nga may depression na to or kung ano pa da nga mental health issue ang pasyente, and it so happened nga he tested positive. In fact, part na sa discussion namon sa EOC na ang pasyente to hindi mo siya matag, no? It was may contention kami dito because can we tag, pwede ka na bala itag ang pasyente nga COVID death? Kaya ang iya nga cause of death, why siya napatay tungod sa COVID? Correct. Napatay siya tungod sa injury caused by the suicide or caused by injury. Okay. So, muna siyang nagligad, may isa man po ka bata nga ginbuno. Tapos pag tungod nga gindala siya sa hospital, procedure subong sa mga hospital standard gid nga i-test ka until sila magtandog sa imo for any procedure. So nag-positive ang bata, kaga wala naka-survive. So ang cause of death is injuries, stab wounds, hindi ang cause of death niya is not due to COVID, pero nag-positive siya sa COVID. So mga amo na bala ang mga discussions man nga gina-ed man na namon nga gina-estudyuhan. Okay. Yes, Sa ma'am. aton EOC. So amo na mga considerations, but yes, gina-consider namon nga ang COVID may can lead to a mental health issue pagid na siya, apart from being a medical issue, it's also a mental health issue kaysa na-mention ko na nga mga katungdanan, no? Ang mga kasubo, ang kakulba, ang loneliness mo nga makalayo kasi mo pamilya and many others. Aha. Anyway, kuanon ta lang, ulaton ta lang kuno mga developments ni sa Bacolod City, especially sige pagyapon, as you mentioned kay na nga do 200 plus naman ang new real-time nga mga records nga nag-abot sa inyo. Ma'am, salamat gid sa imo time maging hatag karon nga gabi, unless may ara ka sang ipalabot padugang sa Bacolod noon. You're welcome, Action Art. Madamo gid salamat. Kaina, again, coordination meeting kita with the Supreme Court sa University of St. Lasal for the preparations para sa aton bar examinations sa February 4 and 6 pagahiwaton diri sa Lasal. So I would like to greet all the examinees, the mga taga Bacolod naton nga mga future lawyers. We wish you all the best. We are doing everything to make this
Alas 7:55 na. Action firing line. Oy, nautod ang linya ni EOC Executive Director Ang karon nga gabi. Okay na lang. Sige, ma'am, sorry ginautod ang linya. Yes, Action Art, as I've said, ginapibalot pala ang tanan ng mga examinees naton or future lawyers na ang aton local government sa Bacolod, the city government and the Emergency Operations Center naga-cooperate, nagabulig, naga-coordinate with the University of St. La Salle kag ang Supreme Court nga ang pag-iwaton nga bar examinations will be successful and will be safe. Support gid si Mayor Bing Leonardia nag-express din sa iya nga full support to the full extent gid nga makaya sa local government nga ibulig para maging successful ang paghiwaton nga bar examination. Aha. Salamat gid and good night sa imo, ma'am. Good night. Thank you, man. Action Art. Action firing line. Friday, it's a date, bantayan ta. Nanong mga result sang meeting sa tunga sang gobernador, kag pila pa ka mga opisyalis sang Negros Occidental, upod kay Mayor Bing nga gina-expect siya gin mag-attend, kag pila pa ka local officials man sa Bacolod City. Matapos na niyayan, no? Kaya mo magkut niya ti dugay na gani, ana eleksyon na mo pag-iyuta. Di eleksyon na gid man last 2 years, do hindi man sila okay, subong okay na. Og tas gani sigo bayarago, ang inaas pa gani niya kung Bacolod is part of Negros. Ay, kalain. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-laro nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni Biya kay daw daw Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami
ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Uy, madamiyaw lang ko kadali di sa mga nagamonitor kay Robert Palermo, si Mario Tanhay Talaban, Marlo Jocades, Ron B. Lin Flores, araban si Bunny Iscaluna, Susan De La Cruz, may gabi, watching from Estefania. Araban si Tiffy Saonoy Rivas, Susan De La Cruz, Noel Harder, Danilo De La Cruz Tito, Ma'am Vanessa Mayo, siling watching from the coldest state of Minnesota. Kay Doc Matt Mayo, may gabidra. Elvira Gilugo, no? Watching now. Salamat Gabriel Nilios. Araman ga monitor si Rolly Toriano Velarde, Welbert Andario, Viv ga monitor man, Dorotea Mero Villa Ester, sa Banago, Bacolod City, kag Cicero Cordoba. Dorotea Mero Villa Ester, salamat. Kay Tuto Tan, si D.O. Norte is watching. Joanny Mahipos, Lenit Labordo, A.J. Mihorada, Larry De La Cruz, Arnel Gonzales, si Bon Ignacio, may gabi silinga monitor na Carlota. Salamat gid. Araman, nagamonitor si Marivic Kinson, Sammy Yosibio, Hakuba Asmin, Bilyarta Tagalog Gatintin, Bon Ignacio, Amik Navarro Dakipil, Jimiva Arimas, Onyo Salamat, si Gina Abanil, Ernie Albito Valdez, Tortugo. Thank you gid sa inyo ha. Si Ernst Karamihan Ispilita Raman. Thank you man kay Bertie Canillas. Okay, ang iban karon naman dugay-dugaya. Aksyon Firing Line! Ang balita sa Metro Manila, toho may panibag-o naman nga development. Man, dodayonon gid sang gobyerno ang pagpatuman sang no vaccination, no ride policy. Kung nagligad nagawiit ang doli nga nagasiling may exemption ang mga trabahante no sa pribado nga sektor, mga mamumugon ay ginatagan ng sang gobyerno nasyonal subong 30 days ini sila agud atagan tsansa no magkapabakuna tingwa na gapon dapat amuning sitwasyon gid nga mapabakuna kay si ganon di kasakay sa ulihi ano mo na karon trabaho mo kun kabudlay sini dapat tani ko makakalyado ni Presidente Tigong mapasan na sa kasuguan kung gusto na i-mandatory ini. Aksyon Firing Line! Pero bantayan tani ha, kay ina sa Metro Manila pa lang, diri sa aton take note nga kung idusogid siling ni Councilor Dindo Ramos, siling nga kung may mag-sponsor gid man sina, daw hindi ko yan mag-upod no kay kabudlay sina yung why balas ang basihan gid nga layi or kasuguan. Aksyon Firing Line! Kay sa gihapon, at the end of the day, problema sa mga driver, patay gining driver ya. No, kung no vax, no ride policy, anong muna karon magbiyahe ka kay kalabanan? Dari mga workers mo nang gasalakay, way mas ang milyonaryo gasakay sa jeep iya. Aksyon Firing Line! Bisan sa mga basis sa muman, di ba? May nakita kada abi at talagsa sa Malaka guro. Kung way naguba sa lakyan guro sang big time na may kumasakay na sa bus. Mga arkila na yan, manghulam na guro sa lakyan sa iban to para makatravel lang, hindi kay Aksyon Firing Line! ay daw kung kay isa gulpya dalam lahong mga desisyon dason sa uliba wion ay kabudlay nga sistema nga ang kaluluoy diri amoning mga pigado kag ordinaryong mapumuluyo. By the way, diri sa aton sa Bacolod because nga kahapon kag Negros Occidental nagpataas naman balas ang presyo ang langis. Ting grupo sa PCCI diri kag MBCCI sa Bacolod kapanawagan na sila nga tani i-regulate o kung maaktuhan ani ang presyo gapon sang utanon to do matyagan ko do hilanaton nga magbakal ka sa merkado, magbakal ka mga isda, isos perti ang presyo. Aksyon Firing Line! Pero diri ko anay sa mga report ni Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall. No, mga nagapanguna nga mainformasyon gikan sa Bacolod City Hall, dason ko na lang ni kay Father Agustin Hinayan gali Pads may gabidra may lang pag-monitora no kay ga
monitor man siya karon nga gabi, no? Sa aton sini nga pagpangalagad. Amo man si Bon Ignacio, Amik Navarro Dakipil, nabasa ko na gali. Si Onyo Salamat, araman si Ernie Albito Valdez Tortugo, kag Ernst Karamihan Espilita. Bertie Canillas, Narciso Bong Galimba, Charlo Gayas, araman nga monitor, kag Bobby Tess Go, Wilson Ares, kag Dine Absalon. Thank you gid sa inyo da, Roberto Castillo, kag Romnick Salibio, Naisil Morales Fabol, Madam, may gabi dira sa imo. Si Fernando Ricky Araman, Almera Lim Balazarte, Jojo Astrologo, Kenneth Maravilla, thank you. Kag Jenny Flores Vinyaspi, Bernie Granada, kag Donna Navarti Macario, Romel Haipe, gamonitorman. Sige, salamat gida. Jinky Dialagdon, tamewe lang ko no, si Vanessa, Mr. Biboy Villasor, monitorman. Sige, salamat gid mama sa imo Ma'am Jinky Dialagdon, kag Christian Rivera. Ang iban, karon naman, dugay-dugay. Aksyon Radio City Hall Report. Dili kita na sa mga update na sa balita gikan sa Bacolod City Hall sa Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, manggabi please kamin. Action Art sa virtual session kay nasang sangunang panglungsod naghatag liwat sang resolution of no objection o kon rono ang Bacolod FP para ini sa Bacolod Real Estate and Development Corporation o kon BREDCO. Ang rono para ini sa expansion sang reclamation area. Action Art kung madumduman year 2019 o kon previous pa nga council may gina-approve man nga ron Action Art regarding sang sining nga proyekto sang BREDCO port nga laman gagin pangabay o galing nag-expire ini no kay nag-set sang limit ang previous SP nga 2 years lang ang ron no and then ma-expire. Bawat sa Action Art, wala naka-implement ang BREDCO port sa ilang sining expansion dira sa may reclamation area nga na-expire lang ang rono rason nga di nagpadala liwat sang communication o konsulata si BREDCO President John Palangka Alonte nga liwat nagapangayo sang resolution of no objection. So kaina kin-explain ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang chair sang Committee on Laws nga according sa Action Art nangin justification diri sang BREDCO ang COVID-19 pandemic. Rason nga wala sila nakapatuman sa ilang sining na mga additional investment kag mga proyekto dira sa bahin sang reclamation area. Kay 2019 agin pahayag diri sang BREDCO nga meron sa 24 billion investment para sa phase 2 sa ilang sining reclamation project na nag-cover sang 300 hectares dira sa bahin sang reclamation area. Action Art. So according to Councilor Dindo Ramos, ang rono ya isa lang ni sa pinakamadamo nga mga requirements nga kinahanglan i-comply sang BREDCO antes nga maduso ang ila sining proyekto. Action Art kag ang ila sining project details man sa gihapon sa approval sang Philippine Reclamation Authority. So kaina sa votation nag-abstain diri ang duha ka mga konsehal amo ni si Councilor Renesito Novero kay siya ni Action Art ang legal counsel sang BREDCO wala di siya nag-vote and at the same time nag-abstain man si Councilor Simple Distrito. The rest approved sila Action Art sining rono para sa BREDCO. Aring tingog ni Bacolod Councilor Dindo Ramos. Actually may dugay na nagana sila rono ang BREDCO dahil kaya gindan to lifespan na 2 years lang. So kagina nangayon naman sila luwat ng gigrant naman po until June 30, 2025 lang. Okay, balikon baga nag-expire na ang previous rono. Nag-expire na kaya may nausan. Ang previous council nag-set sang limit nga dapat may use ang rono. 2 years. So nawin buta na 3 years na kay pati isa ka terms ang mga city councilors Oo. city officials kay pali kung hindi naman nila mausap. So another set of officials will decide the fate of the city. Bali ang request gani councilor di naghalin sa BREDCO gid kay Lonte ang presidente. Oo, na state nila councilor kung nga wala nila na utilize ang rono. Tungkol sa pandemic, naman ang ilang justification. Oo, other than that wala naman. Wala na. Oo. Kaya ang rono, councilor, one of the requirements sa ila gina pangayo nga sa pag-reclaim nila requirements ng rono. Dapat may ang participation ang LGU.
Oo, pero may once nga nahatag yun ang Rono, may assurance sa attorney nga ma-utilize nila within the 3-year period. Why man it's just one of the many requirements. Oo. So it's up to the PRA to decide. Action Art na matihan ang explanation ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos. So ang expiration sining new Rono is June 30, 2025. So tatlo ini katuig kung hindi ma-utilize ang next council na mag-decide kung ano ang ila sining mangin tikang Action Art. So ginahatag lang ni sila pero depende niya sa pag-require o pagtuman pag sing iban nga mga requirements. Yes, ara na sa PRA or Philippine Reclamation Authority Action Art ka kumbaga part lang siya daw ingredient lang bala ining Rono sa iga patuman dira nga expansion project sang Bread Support Action Art. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, mayara sang at least maka-accommodate ang evacuation center dito sa Vista Alegre sang Kapin, 50 Action Art ka mga mild COVID patients. Magluwas sa evacuation center sa likod Action Art sang sininga building, may isa pa gidera kali ka pasilidad nga may 8 ka rooms nga maka-accommodate man sang pipila ka mga COVID-19 positive nga mild ang mga cases. Amo na siya according kay Dr. Ana Marie Laarni Pornan, ang head ng Bacolod CDR RMO. Kay recently, na inspect together with Bacolod DOC Executive Director M. Anga, ang location, Action Art, kay T. Amo na bala, wala pa gano'n siya ma-utilize ang ining proyekto. According kay Dr. Pornan, may 27 mga cubicles diri sa may evacuation center nga muna siya gin-convert bilang isolation facility. Magluwas sa 27 cubicles nga mayara pa sa individual nga mga pasyente nga pwede butangan, mayara pa sa duwa ka mga rooms para sa may evacuation center nga pwede naman maka-accommodate at least 4 ka mga COVID patients Action Art. So muna siyang ginalauman nga once nga matulutapos sa City Engineer's Office ang proyekto, kaya ang CR naman lang diri ang ginasikaso Action Art according kay Dr. Fernana. Kaya ang original yung building, ang CR ara sa dalom. Tikon butang mo diri sa COVID patients, sa rabla hindi na kinalan nga magwa pa sa dalom ang pasyente para mag-use ang comfort room. Kundi sa babaw may at least 4 ka mga CR ang ginadugang ang syudad sang Bacolod Action Art. Ang Sa din gani liwat na Action Dale? dito Action Art sa may araw na location site, meron dira sa Atong kwan sigurado evacuation center. the evacuation center, no? Actually, subong nakapadala diri sa Dr. Fernandez sang litrato, kaya makita rin natin nga may mga individual cubicle Action Art kasi maka-isolated wala ang sa kapasyente. Kaya muna nagaprepara naman ang City Government of Bacolod ngayong kaso ang mga eskwelahan natin sa ron bilang butuhan sa at least may Action Art sa mga dugang na facility na pwede butangan sa mga COVID-19 positive Action Art. Pero subong may na-utilize may ato na to dito na pasunod. Ay Action Art sa pasyente. Kay ang number ni Dr. Toynan, kayo pa ang at least 4 ka mga CR sa second floor ng sining evacuation center Action Art. Kag mula sa evacuation center may sapay dira ka building according siya may 8 rooms. So sa 8 rooms so dira maka-accommodate at least 4 to 6 ka mga individual in kaso nga may mga magkapamilya Action Art no nga naga-positive sa COVID-19. So isa ini sa ila nga pagabutangan. Harwa ang tingog ni Dr. Pornan, ang head sa Bacolod City RMO. So actually, Action Bill, ano na lang to ang ginaobra ng mga CR, kay originally wala siya CR sa babaw mo, ang atong evacuation center. So ginpadugangan na ni Mayor sang para maustar siya in case kasi nagdagdag quarantine, pag-evacuation, may CR siya sa babaw kaysa lang ang sa babaw manaog pa. Pila ang ginaadi sa babaw? 1, 2, may common CR, tapos may ara CR sa kilid, duha. I think 4. Tapos may pag CR, so may isa to pa daw side room. So, may isa ka common CR. May duha sa kilid. Pero why pa natapos, mo pa lang ito ginobra pa. Oo. Mga pila ganing ma-accommodate ni Doc? Cubicles, 27 ka cubicles. So, why labos ang duha ka room good for mga 2 to 4 man. Since the pandemic, wala pa ganun siya na-utilize
utilize si Doc, no? Wala. Pakaya mo na sa wala siya CR sa babaw. Ang CR yung COVID. It is built before ng COVID malahaw ng time. So ang iya na design is ng common na yaman nga ato evacuation nga sa wala ka COVID. Ang iya yung CR ara siya sa dalo. Tonight, nabatihan si Dr. Fernan sang CDRRMO. Ang update natin sa COMELEC, ang preparation nila sa election, ang patigayon nun nga training or seminar sa mga teachers no, nga mag-serve sa election is either February or March. Action art nag-aumpisa. Kaya according kay Acting Bacolod Election Officer ni Revo Sorbito, gin-informa sila sa COMELEC province daw nga wala pa man sang exact date or venue pero mo na siya ang tabahin no, sang aktibidad sa COMELEC in preparation sa May 9, 2022 nga election action art. Ay, so matraining sila ti amo guro basi part of it nga kinahanglan sino ang pwede na nga teacher nga mag-training kung bala kung unvaccinated pwede sila gyapon do mo bala. So far wala pa man sa mga guidelines or protocol action art with regards sa vaccination status ng mga teachers ay diri sa may syudad mostly kalabanan diri sa aton nga mga teachers is mga vaccinated naman kontra COVID-19. Amo nambal ni Attorney Sorbito nga gid-inform sa COMELEC province nga by Feb or March dira mag-start ang asudasod nga mga training kay diri sa may Bacolod City more than 1,300 ka mga public school teachers ang mag-serve no nga mangin miyembro ng electoral board action art o kon EB and then meron man kadri mag-serve bilang DESO technical staff gamon siya ang in charge sa mga in kaso nga meron sa mga problema sa mga vote counting machine nga pag-ausaron sa pinili-ay. Mga update kapag pagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sila sa mga ka-action sa diin kaman sa Pinas, labo doon ka sa awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar mga balita gikan sa Bacolod City Hall. May gabi dira kay Ma'am Yvonne Voister ga monitor siya. Salamat gid kay Almera Lim Balasarte. Araman si Jirel Gadudo. Jocelyn Arisivita Ulak, no? Kay Roger Montalvo. Nino Roger may gabi dira sa imo kay Lavla. Lavilla guro ni Sergio. May gabi dira Wilina Franga Labargan. Evening man sa imo. Araman si Alan Labada Kiatson. Si Verge Tisoro Rensky Pasol Ilicana, Camela Santillan Villarino, kag Vlad Matel, Jerry Cubero, may gabidra, Ricky Flores, kag Rodel Aurelio, May Garcia, Raymond Catidilla, Jonel Oberas, kag Arnil Gonzales, Ray Lax, Patrick Jr. Disina, may gabiman, Julius Gayanelo, kag Rodora Syoko. Nonoy Ong, soon. Nonoy Ong, monitor man sa aton karong gabi. Action Firing Line. Kag Ray Baryoga. Alas 8:38. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Sample Plus Gold. Si Eunice, may ara ko arthritis pero nahibaluan ko sa kay tito. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po ito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espoliar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumaga ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kaya pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talaposon nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito. Yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espoligar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang maposlarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ng DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Action Firing Line. Mahing gabilan dara kay Jesusa Villar, Pamila Piccio Cabanas, Alberto Infante Taldi, kag Mickey Cooker. O araman si Ronron Giliana, gamonitor man karon na gabi. Kag Roland Bagundol, si Richard Bindiola, kag Nelson Patinio, si Action Nelson Nomeng Gabidra, Kim Ispi Gonzales Jo, araman si Jomel Gikin Puras, kag Nalj Sumugat, Nam Che Ion, Madam Elizabeth Malakagamala, good evening man. Action Firing Line. Alingway na kita tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Miyerkules nga presentation sa Action Firing Line program. Sa ngalan ni Action na Brian Morden, ang inyo regular anchorman, ako naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Mag-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio number 1. Live publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.